as more than 4 years ago, kaya man ini mga kaaksyon natabo sa itong May 23, tuig 2017. Ano bala mga kaaksyon natabo sa itong Mayo 23, tuig 2017? Ginpagwa ang Proclamation number 216. Ini ang pagdeklara sang martial law sa bilog nga Mindanao. Kag syempre mga kaaksyon, ang presidente wala sang liwan kundi ang aton presidente subong si Presidente Rodrigo Roa Duterte. So, ari mga kaaksyon para pag-istoryahan ta subong nga adlaw ang martial law. Kaya ba may naghahambal man how about me Action Red Salgado? Ang martial law nga ginapatuman sang akon yang asawa. Inay mga kaaksyon lain naman yang martial law ha. Pag ginaya madakpan ka nga may upod nga iba. Hindi ka na may ka-textmate na iba na no. Kag nagpauli ka aga, may lipstick imukwelyo, lain naman na yang ginapatuman sang asawa nga martial law ano. Ang lain pagin sila kung may state of war no. Kag syempre ang mga bayo mo dara sa gwa mo. Sa mga kaaksyon ay ginpadala sa Malacanang sa Kongreso ang opisyal nga deklarasyon ni Presidente Rodrigo Roa Duterte sa martial law sa Mindanao pasado alas 10:30 sang gabi. Kag ini ang nabatunan May 24, 2017 sang opisina ni House Speaker Pantaleon Alvarez ang kopya sa Proclamation number 216 o ang pagdeklara sa martial law kag pagsuspinde sang writ of habeas corpus sa bilog nga Mindanao. Ari mga kaaksyon, base sa 1987 Philippine Constitution, ginagaan lamang ang presidente sang Pilipinas sang 48 oras para mag-report sa Kongreso para i-eksplikar dito ang nasambit nga proklamasyon. Nakabutang man sa proklamasyon mga kaaksyon nga ginadeklara sa presidente ang batas militar kag ang pagsuspindi sang writ of habeas corpus sa Mindanao sa sulod lamang sang 60 days o 60 dias. Ini matapos magluntad ang agresibo nga kag bayolente nga tikang sa mga terorista nga grupo Maute. July 23 tuig 2017 mga kaaksyon nakaangot gyapon sa martial law sa boto sa mga miyembro sa Kongreso nga 261 to 18 sa extension sa Proclamation number 216 ang martial law sa Mindanao hasta December 31, 2017. December 13, tuig 2017 mga kaaksyon, napalawig liwat ang martial law sugod December 31, 2017 hasta December 31, 2018. Kag naglawig hasta 2019 mga kaaksyon. So sa malipot, ang martial law sa Mindanao ang nagdugay sa duwa ka tuig kag tunga. So para istoryahan mga kaaksyon ang martial law sa kasaysayan sa Pilipinas, hindi lang gini mga kaaksyon ang masiling naton nga ikaduwa bala nga pagdeklara sa martial law diri sa Pilipinas. Kati ginapatihan sa kadamaan nga ang una kuno nga martial law, it was declared sang anay presidente nga nagtaliwan Ferdinand Idrelin Marcos. No, it's not, di ba? So, ari mga kaaksyon, ang martial law, ang una nga ginadeklara sa pang August 30, tuig 1896. Ini mga kaaksyon at siyempre pa sa mga Kastila. Po galigati niya, for the record, basi may ara pagid gindeklara before o galigati wala lagi mabutang sa kasulatan. So, ari, August 30, 1896, ang Kastila nga gobernador general na si Ramon Blanco ang nagdeklara sang state of war sa probinsya sang Maynila, Bulacan, Cavite, Pampanga, Tarlac, Laguna, Batangas kag Nueva Ecija. Kag ginpaidalop ini sa martial law ang makita nyo mga kaaksyon ino ba lang sa adlaw or sandira sa bandila sang Pilipinas
may ara dira sa nga walo, di ba? Walo ka kamot dira ang adlaw sa aton nga bandila. So ang walo dira mga kaaksyon nga kamot sang adlaw or ang sinag sang adlaw dira sa bandila na aton, ina siya ang nagrepresentar sang Maynila, Bulacan, Cavite, Pampanga, Tarlac, Laguna, Batangas, kag Nueva Ecija. Amo na sila ang walo ka unang probinsya nga nag-alsa batok sa mga Kastila or Espanyol. So amo na ang pag-atake sa mga revolusyonaryong Pilipino nga ginpangunahan ni Andres Bonifacio, amo na siya ang rason kung nga nagduso sa desisyon sa kay Gobernador General Ramon Blanco nga magdeklara sang state of war kag ipaidalom ang nasambit nga probinsya sa martial law. Kamanti mga kaaksyon ang mga Pilipino nga mga revolusyonaryo sang una, wala sila sa nga matawag naton nga kompleto nga mga armas, di ba? Ang isa pati, ano ba lang ibato siyang siyang mga talibong dira kontra sa mga pusil, no? O kali siguro kung mga short distance. Pero galing kati, layo pa lang ya, makita ka na sa mga Kastila, dira sa mga Guardia Civil, no? So, ang ginahimo sa mga Pilipino sa una mga kaaksyon nga mga revolusyonaryo, nagapanghalit, malaga pang sabotahe. For example, water supply. So, kung diin dira ang reservoir or ginahalinan sang tubig mga kaaksyon nga padulong dira sa proper, ano, ginasabotahin nila ang reservoir. Butangan ilabi sa mga bato or gubuon ilabi mga tubo, ano. So, amo na, pinaagi sila maginapektado ang mga tag-as nga opisyalis sang Kastila, ano. So, muna, ang ginahimo sa mga Pilipino sa una, maatake tapos maatras. Kaya hindi makapadugay mga kaaksyon mo. Kaya ang armas, talibong lang yan. Di pusil yung kontra nila. So, atake gabay, di pamahog bala. Amo na ang ginahambal sang mga historians manaton sa una. Ang deklarasyon ang nagahatag sa 48 oras nga amnestiya sa mga rebelde except sa ila nga mga pinuno. So amo na mga kaaksyon, ang una nga pagdeklara sa martial law August 30 tuig 1896. Ang ikaduwa naman mga kaaksyon nga pagdeklara sa martial law sa Pilipinas, ini siya ang natabo sabtong September 21 tuig 1944. Ini si Presidente Jose P. Laurel ang presidente Second Republic sa Pilipinas diri ang nagdeklara sang martial law sa bilog nga Pilipinas. Ini ang natabo matapos ang sunod-sunod nga pagbomba sa Davao sadtong September 18 tuig 1944 sa pagbalik sang Allied Forces sa Pilipinas. Nagpagwa siya sa Proclamation number 29 kag ginpaidalom ang Pilipinas or ang bilog nga Pilipinas sa martial law kag pag-suspindi man sang pribilehiyo sang writ of habeas corpus. Gindeklara man ni Laurel mga kaaksyon nga ang state of war ang nagtuhaw sa tunga sa Pilipinas kontra sa Estados kag Britanya pinaagi sa Proclamation number 30 nga ginpagwa sa sumunod nga adlaw alas 10 sang aga. So naging epektibo mga kaaksyon na sadto ang martial law alas 9 sang aga, September 22, 1944. Hag ang state of war naman mga kaaksyon naging epektibo September 23, 1944, alas 10 sang aga. So, suno man sa mga historian mga kaaksyon, nakagiban pa mga Pilipino nga opisyal, si Presidente Laurel ang na-pressure lamang ni Japanese Premier Hideki Tojo sa iya sini mga kagustuhan nga kontrawon gidapat sang mga Pilipino ang Estados Unidos. Angot iniya sa natabo nga pag-atake sa tong December 7, 1941 o ginatawag naton nga Pearl Harbor Attack. So tuig 1943 pa lamang mga kaaksyon, siya ang gina-pressure na sa mga Hapon nga opisyales nga magdeklara na sa state of war. Pero ini ang na-delayed pa
sang masobra sa isa ka tuig. Pero sa pag-atake sa Pilipinas, wala na sang rason pa si Laurel nga padugayan pa ang proklamasyon sang martial law kag state of war. Tido mismo mga kaksyon si Laurel, gulo ginapaminsar man niya ang ginatawag tabala nga daw utang na loob ano kay after sa mga Kastila iniya tuig 1944 na madamo na sa pag-develop or nabulig ang Estados Unidos diri sa Pilipinas. Ina pagpakayo sa mga taytay, pagpatindog diri sa mga buildings, kag syempre sa paghatag man sang edukasyon sa mga Pilipino diri sa Pilipinas, pinaagi sa pagtudlo sang English, di ba? So amo na kag syempre sa pag-share man sa nahibalan angot sa science para ma-improve man diri ang mga bulong sa Pilipinas kag ano pa nga mga serbisyo. So siguro isa ibinay sa mga rason mga ka-action ko nga ginpa-delayed anay gamay ni Laurel ang pagdeklara sang state of war kag syempre kaangot man diri ang martial law kontra sa Estados Unidos kag Britanya. So September 21 aray naman mga ka-action ang ikatatlong martial law sa Pilipinas. September 21 mga ka-aksyon, tuig 1972, ginpaidalom naman ni Presidente Ferdinand E. Marcos ang Pilipinas sa martial law, ginsuspindi ang civil rights, nagpatuman sa military authority kag na-abolish ang Kongreso. September 21, ang opisyal nga petsa sang deklarasyon sa martial law, pero formal nga ginanunsyo sa radyo kag sa TV live sadtong September 23. Si Ferdinand Marcos mga ka-aksyon ang naging presidente sa Pilipinas sang masobra sa 20 katuig 1965 hasta bulan sang Pebrero tuig 1986. Rason sa pagdeklara sa martial law sadto ni anay presidente nga nagtaliwan Ferdinand Marcos, madasig nga pagtaas ang civil war sa Pilipinas kag banta sang komunista matapos ang sunod-sunod nga pagbomba sa Maynila. So ang martial law ni Presidente Ferdinand Marcos mga ka-aksyon ang nagsugod September 21, 1972 kag ini siya ang natapos sadtong January 17 tuig 1981, pero ang suspension sang pribilehiyo sang writ of habeas corpus ang nagpadayon sa autonomous region sang Western Mindanao kag Central Mindanao. Amo na mga kaksyon miskan patuod nga nakakas ng martial law or ginadula na ni anay presidente nga nagtaliwan Ferdinand Marcos ang martial law, may mga provisions sa gihapon wherein though martial law gyapon ang bilog nga Pilipinas. Ara sa gihapon ang pagpatuman sang strikto kuno nga batas militar nan. Galing kiti amo na wala ko ginahit ang amo na. Pwede mga kaksyon according man sa mga nakaabot sang una sa pagpatuman sang martial law ni Ferdinand Edralin Marcos. So muna mga kaksyon ang aton nga history way back May 23 tuig 2017 ginpagwa ang Proclamation number 216. Ini ang pagdeklara sa martial law sa bilog Mindanao kagin patuman ni Presidente Rodrigo Roa Duterte. Kagini mga kaksyon ang naglawig hasta 2019 kag I guess yes mga kaksyon nagdugay sang duwa ka tuig kag tunga. So thank you so much. History entry mga kaksyon ang aton nga history May 23. So anyway, kamo ba lang mga kaksyon ang nakanotice or nakakita sa venue kung sa diin naga-taping ining mga movie bala nga party sa mga inaswang parihas na lang mga kaksyon sa mga movies bala nga Dracula, inang lalaki bala nga nagasuksok sang dukot na bala tapos nagatindog ng yakwilyo, gagwa iyang bangkil tapos may dugo pa kagailig sa kilid
So mga ka-aksyon, sa ato kapagbalik, ang Brand Castle sa Romania, ang ginuubra nga COVID-19 Vaccination Center. Wow! Kakaiba mga ka-aksyon, sa bilog ng mga COVID-19 vaccination centers, amo naman siya ang pinasahi, di ba? Kaya normally, ginahimo ini sa mga clinic or ginahimo ini mga ka-aksyon sa mga hospital, di ba? Normally, kag syempre, kundi sa Pilipinas, sa mga barangay hall or di gani dira sa may barangay health center, sa gymnasium, di ba? O sa eskwelahan. Pero mga kaksyon dito naman niya sa Romania, ini siya ang ginhiwat niya sa Kastilyo mga kaksyon. Kung sa diinik sa pagkita o pala mahadlo ka na yan mo. Diba si malaga star dira si Dracula, hindi gani makita ka dira ka mga white lady. Makita ka dira ka mga kama-kama tikbalang tayo as sa Pilipinas sa nagali So muna mga kaksyon ng atong pag-istoryahan sa atong pagbalik sa atong programa, Johnny Tango Rides Again. Good morning mga ka-aksyon. Nagabalik kita sa aton nga programa Johnny Tango Rides Again with Aksyon Red Salgado para sa aton nga online greeting. So again mga ka-aksyon do not forget to like and share ang aton nga FB page. Kung kamo dira may gusto nga ipatamyaw, mag-comment lang kamo diri sa aton nga FB live pag isa-isa ho naton nga basa. Okay? So again do not forget to like and share ang aton nga Facebook Live. Alright, so magatamyaw na kita mga ka-aksyon sa mga nagkomento diri, ginatamyaw naton sa isa ka maayong aga si Cory Vidaha. Good morning watching from Kuwait. Good morning. Also hi sa kay Bebs Ismail. Good morning. Hi man sa kay Franklin Tiloyo. Good morning Action Red. God bless. Keep safe. Hi man sa kay Antonio Flores. Action Red, good morning. Lantaw kami di si Ibo Live. Johnny Tago Rides Again. Tony, sang e-taxi. Thank you so much. Ari man kumpariente ko Hi man sa kay Erlinda Salgado dira sa may barangay Singkang Airport. Thank you so much sa pagpamatik at pagbugtaw aga pa, Domingo. Hi man sa kay Maricel Caburnay Compliza. Hi sa kay Atia Kim Eriman. Good morning, sir. Watching from Mauritius. Thank you. Si Nick Alit III. Good morning, Action Johnny. Greet ko lang Alit family dira sa may Mauritius. Nene V. Wonderful morning. Happy Sunday. Are. Wow, si Mileli Uligo. Aga pa nagbugtaw. Good morning, Action Red. Watching live here. Mr. Mileli Olego. Okay, thank you so much, sir. Warlito Nisha. Good morning, mga ka-aksyon. Aria, good morning, Action Red. Paliyog tamyaw sa kay Vanessa Bayo, Jinky Noel Amar, kag Alex Monteza. Halin sa kay Mileli Oligo. Okay, hi dira kay Ma'am Vanessa Mayo, I guess, bugtaw na sa subong sininga oras, no? Thank you. Okay, gasunod gali si Ma'am Vanessa Mayo. Bawgra. Wala gisa nagpalibak sa kasunod galing nga nag-comment. Good morning! Okay, mayong hapon watching here in SUV here in Rochester, Minnesota. God bless you always. Keep safe. Thank you so much, Vanessa Mayo. Aga pa siya gabugtaw, no? Ay, di kay actually hapon sa ila. Okay, sa Pilipinas, actually it's 5:24 pa lang sa aga. So, Rolly Famulaga Pagapulan. Good morning, Action Radio. Remar Gicano Haliasgo. Good morning, Action Red. Monitor kami dari Sitio Lupa, Barangay Sagang na Castiliana. Tamyaw lang dayon family Haliasgo. Gicano Salvateria Robles Cabalfin kag Tapayan family. Hayman sa kay Didane Jonah. Good morning, Bacolod kami diya sa Europe where we are all watching Eurosong Festival 2021. Wow! Sana all miyara sa Eurosong Festival, no. Galikit diri subong mga ka-aksyon do gina-discourage ang ang mass gathering, okay? So good luck basi online man ning ilang Eurosong Festival, di ba? Watching, I guess, okay. So anyway, good morning Didane Jonah. Good morning man sa kay Otay Benedicto. Tamyaw ko lang Norbing
Hinubata Ari lang Komunitor sa Victorina Heights, Mansilingan. Thank you. Lovely Adar Baratas. Good morning, sir. Okay. So again, mga kaksyo, kamudra, may aras sa mga kuana, gusto pa nga ipatamyo, may ara pa kita sa second batch of greetings. Mag-comment na kamudri sa atong FB Live. And of course, do not forget to react and share ang atong nga Facebook Live para at least madamo man sa makatamyo sa atong nga programa sa bunga aga. Okay? So, kami mga kaksyon, dira lang kamo because magabalik kita matapos ang pila ka mga pahanumdum. Don't just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa ninsing kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod, number 1. Well, mga kaksyon, nagabalik kita sa itong programa Johnny Tango Rides Again with Action Red Salgado. Isa ka oras ng programa nga mga kaksyon nga magapabukaw sa inyo. Magahatag enerhiya kag magahatag yuhum sa tagsa-tagsa. Well, this time mga kaksyon na para ihatag sa aton diri ang pinakauli nga balita kag diri bilog o pinakauli nga updates sa bilog nga Bacolod kag bilog nga probinsya sa Negros Occidental. This time makaupod naton Action Marlon Hinovea. Good morning, Action Marlon. Action Red, good morning sa atos sa mga ka-aksyon. Ang patrol arid nagalambiyon diri sa mga downtown area sa sunal sa Bacolod. Bakit ang Action Red ang pagtika-tika sang adlaw? Wow. Sa kung maggalantaw ka sa nabukid nga portion, pao dako biro gid Action Red nga bulyada naman ang tagiti sang kainiton. Ay sa dukatin sang langit naton subong. Ati, ba mo nang manabing Action Marlon kiti sa mga tao nga nagaplano nga manglaba sa bunga adlaw. Ti laban-laban na temprano pa ni magauga ang ilang mga nilaban eh. Correct, kagang kalabanan Action Red siguro titingob na asbong ka nagligay kitlaw ito naguluhan nga daan. Gani. Lanti, magaling pinagkamayo nga panglabag at panghalay. Ay temprano pa Action Red, mo na sana silintara, pihugit nga magkatag-init, dalasang preparasyon, protect sa lawas para hindi ma-dehydrate sa ulihi Action Red kay na piyara naton kay na temprano pa away pala 5 Action Red kasa na aw niyang langit naton sa doon kuanya ka sa nag-Action Red siguro amo na sa ang makitanta kun datin aw ang langit kag way sa nagapurma Action Red nga galon bla. Pilaman kadlaw ang pagkatupasang ulan mo dari sa aton sa probinsya Hagasuran sa Bacolod. Resulta Action Red nga may mga lugar na labyan ang patrol, labi na hindi simentado pala nga lugar, hindi simentado nga dalan. Alapot tiyak pa kagdulutan log pa sa sirigid nga mga tiyon. Halong kagdulutin tintin lang nga. Ang sunod
sa Bacolod, uwagid man action red Central Lupanton nga ang talagpo nga balita may luwas lamang kagabi. Mayroon naman sa isa ka aksidente dira sa area sang dalan circumferential sa unahan lang sang New Government Center. Sakop ini sa barangay Takuling, may isa ka nagamaneho sa motorsiklo, nagasunod sa truck. Uy. Aksidente nga nagbunggo action red sa truck. May gina siminto nga dalan bla. Yaro ni ka DPWH. Ano po ka tanong plastada nga awaya matanong nga may ara sa kalita sundan. Nga dako nga sahi sang sarakyan. Bali, ang guro, mga naka-stockpile na guro Action Marlon, malapit sa Taytay, no? Lapit sa NGC? Gani man kay hindi man action red taran nga time sana ang pananawan sa tao bla. Oo. Kung kisa may time action red nga nagarahom mo ang pananawan sa tao labi na kon ang lugar nga nalapyan na bla wise ang street lights magkapadugang na blurred or burun no sa pananawan action red sa tao. Amo na ngati ang iba nagsunod ang rason da gaabot sa katuyo. Amo na. Ang iban di base ko na kainom man Base. Kung isa mala Action Marlon, ano, isa sa mga rason ng isa nga katabon, ibala klase nga mga aksidente, tuyo, tsakto tambal mo, tapos ang iba naman niya, inabala nga may nakita, to siya sa tuo nga do kilala niya, ginbalikid niya, pagatubang niya, nabunggo na siya dayon, amo na mga common reasons eh. Correction red amo nang ginahalinan ti halong lang may 4 wheels or 2 wheels man sa lakyan mo. Ang aksidente hindi gina-action red malikawan. Nasiling nilang hindi malikawan porque kung naghahalong ka ma-aksidente ka hindi ka matamaan. Ang pinaka-tinutuyo action red no? Outside Bacolod naman Batara Lupangton kay nakita naton sa labing ulihing record plus ang sang banwa sa kinubaan kita ha. COVID-19 ang hambalanta for the first time action red since nga nagtuhaw ining pandemya naghalit rin sa Negros Occidental. Sa unang nga higayon ang banwa sa kinubaan naka-record action red sang pinakadamo. Pinakadamo nga kaso sang COVID-19. Basilingon, sa isa lang nga papagawa sa resulta, naka-record sila action red kahapon, May 21, ang nag-post positive 18 gitran, no? 18 taran, kag ang aktibong kaso subong sa banwa sa kinubaan, labot na sa 57 action red. Kinubaan, isa sang lugar nga nahiligan kaduan sang mga mahilig Blackson Red mag paliwaliwa pagkato sa mga beaches kag resorts. Prote subong limitado. Tidugang naman nga palasanon kag problema sa lokal nga panguluhan sa banwa sa kinubaan. Ay sa 18 action red, may ari diri nga mga kabataan nga natapikan sa COVID-19. Lunsay ni sila mga close contacts kagin swab test kag nagpositibo mon. Kaduoy man mga kabataan. Ano abi kati Action Marlon ang hinubaan do parehas na sa sipalay nga nabalang white sand balang ilang beaches bala bye-bye nila. Correct action red kun Southern Negros beaches kag tourist destination sa paghambalan si pala kay hinubaan action red. Yes. Ang pinakasikat dira ang may-ari diri nga apat ka tuig taga barangay Sangki nag-positive man. May 5 ka tuig man action red taga barangay Asia. May 8 ka tuig taga barangay Kulibaba. Kay may 14 anyos taga barangay Sangki. Nakumpirmar ko pa kay may taga-hinubaan action red nga nagtimpre diri sa aton nga may nagdugang pagkadyang nagkalabatay sila to. Wow. Ay nagdugang nga napatay action red sa COVID-19. Isang nagligat ka 2019 ang banwa sa hinubaan isa ini sang nalakip ng kautan sa listahan COVID-19 free municipality kagwaay sang na-record nga napatay. O kaling pagsulod sa 2021 naguba ini nga record nagtamo aktibo nga kaso kag may na-record action red nga patay. I-check pa kung pinagbilog ni kay ang latest ka nakuha na ito nagligad ka sa Bana may 3 na ka mga nagkalabatay dara sa Banwa sa Galubaan mo. Tundugan tani ang isa ni ma-record sa 4 action red
Check na pa kung anong pastada. Sari, ang kalabanan ng mga nagpositibo, report nagsured sa Rural Health Unit, insaylo na sila dito sa EB Magalona Healing Center. Dito sa ila sa isolation facility. Amaning update ang iba nagsunod nga mga banwa kag sulat di amo man ang sitwasyon. Bis nga magnubo nagasaka man sunod ang kaso sa ila. Kakabugusan as of May 22, as of kahapon, province-wide ining record sa Provincial Incident Management Team, ara ang aktibo nga kaso sa 1,525. So, ang patay action red nagdugang 4 sa kabugusan nga Negros Occidental na siya. Kaya as of May 21, ang mga nagkalabatay kabugusan 315. As of May 22, nag-319. Busilingon may 4 ka mga nagdugang nga nagkalabatay. Pagkapon sa mando sa gobyerno, minimum health protocol. Yes. Ang kaaksyon gikan sa patrol action na Nixon Tahoe, action na Marog Heduvaya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Thank you so much, Action Barlon Hinovea sa pinakauling nga balita ng syudad sa Bacolod, kag bilog ang probinsya sa Negros Occidental. Madamo ka salamat. Ay, syempre, gin-open up pa do kagaina ni Action Marlon Hinovea ang update sa COVID-19 cases diri sa probinsya sa Negros Occidental. Kagapon, mga ka-aksyon, May 22, Sabado, ang syudad sa Bacolod naging sudlan na naman sa 43 ka bag-o nga kaso sa COVID-19. 42 diri mga ka-aksyon ang local transmission, kag isa diri ang LSI. So sa kabulugan mga ka-aksyon sa history sa Bacolod, ini ang naka-record na sa 8,835 nga kaso sa COVID-19, kag 1,122 diri ang active cases. So kagapon mga ka-aksyon wala sa may napatay sa COVID-19. May 22, 2021. So ganun sa liwat mga ka-aksyon, ini ginabalik-balik sa inyo ni Mayor Bing Leonardia. Ya dapat gid sundon tagidya ang aton nga minimum health protocol. So kay di ta pagkalipatan mga ka-aksyon, sino man dira kakilala mo nga close mo nga abyan, pagkakita mo sa iya, dugay kadalaga na kabagbiso-biso dayon sa iya. Kaya wala kaya kabalo mga ka-aksyon, kung ining barkada mo, di ini sa halin, no? Basi wala maging kuot ni si Balao sa iya nga bulsa. So dapat gid mutang kita sa alcohol dira o maghugas kita sa aton nga kabot dira, ano? Sabtag hugas kita sa kabot mo, kanta happy birthday, no? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Mo na bala. Butang ka dira sa alcohol, observe naton ang di ba? Physical distancing ang insakto gid Ang syempre face mask kaya ang aton mismo nga face shield mga ka-aksyon. Hindi kita maghatag kumpiyansa because ang aton nga kontra diri hindi naton makita. Sana all mga ka-aksyon no makita tang kontrata. Galay kay hambal nila, budlay gid niya makita i-action ready ang COVID-19 niya. Hindi mo niya makita. Kag hindi mo ni siya mabatsagan. Hindi mo gani mabatsagan ang imo nga ex ang COVID-19 pa ayan, di ba? Well, mga ka-aksyon, again, ako kamudra, may ara sa gusto nga ipatamyaw. Comment lang kamudra sa atong Facebook Live because ina ang aton pag isa-isahon. Sa liwat, mayong aga sa kay Lovely Adar Baratas. Watching from Mindanao, Dipolog. God bless you always, sir. Thank you so much, Lovely. Also, hi man sa kay Eddie Laos. Arya, nagpa-monitor kami diri Nanay Isabel diri sa Victorias. Live in TV, Action Red. Okay. So, TV nga program, ang ilagi na tanaw. Okay? So, thank you so much all over Europe. Wow. So, muna gilang-ilang Euro Song Festival to, di ba? So, sa TV lang siya, pero wala siyang mass gathering. Thank you so much, Didane Jonah, sa pagpaatag.
Hi man sa kay Arman Regalado. Good morning, Red. Tamyaw ko lang si Lola Moritz. Moritz, sabay Montara Isabela. Nag-monitor siya. Damo ka salamat, Arman Regalado. Azucena Cordova. Good morning, Action Red. Pa-shoutout sa anak ko, Hillboy Fajardo. Birthday niya, subong May 23. Happy birthday, palihog pukaw sa family Fajardo. O bugtaw na kamo dakpan nyo ng baldi habon kabo kag baligo. Family Fajardo. Cordova, Galvan sa Talisay City. God bless mga Action Radio. Okay, Bacolod. Diri sa Europe, amat-amat na kami ginabalik sa freedom. Pwede na ka-travel, kag mass gathering. Pwede, party-party, pwede na. Wow, grabe Sana all pwede na party-party, no? Galing kiting iba na hadlock yan nga mag-party-party, hindi makitungod sa COVID-19. Tingti madamo-damo kuno siyang breakups pag tuhaw diri sa COVID-19 pandemic sa Pilipinas. So nahadlok sila mag-mass gathering nga makita nila kuno ilang ex nga may upod na nga iban. Saklap. So again mga ka-action, for greetings, comment lang kamo diri because pag isa-isa ho naton basa diri sa atong programa. Well mga ka-action, para balikan ang akong ginamuno kagaina, ini ang Brand Castle sa Romania. Ano bala ini mga ka-action? Dira makita niyo mga ka-action sa aton diring Facebook Live. Ang kung ano bala ang Brand Castle Romania. Ang Brand Castle Romania mga ka-aksyon nga kilala nga naging inspirasyon ni Bram Stoker, isa ka writer sa Ireland sa iya nga paghimo sang 1897 Gothic horror nga nobela nga Dracula. Pero ang mga bisita sa panahon sa COVID-19 pandemic nga gusto tani magkadto ang wala makadayon tungod sa mga travel bans kag iban pa nga mga protocols. Parehas man sa iban nga mga tourist attractions, ang kastilyo sang Romania's Carpathian or mountains ang naobserbahan man nila nga nagpanaog ang mga nagbisita. Gani, ini ang ginihimo na lang nga COVID-19 Vaccination Center. Amo na makita nyo mga ka-action sa itong Facebook Live. Amo na siya ang Brand Castle sa Romania. Ang mga gwapa sa ilang mga nurses, mga ka-action, ano? Kung amo na magpaturok sa imo, do gusto mo na lang magpaturok forever sa heart mo, di ba? Kati, di ba, depende na sa taste sa mga Pilipino, pero damo isang gwapa kuno sa Romania mga Romanians, mga gwapa kuno mga kaksyon mga Europeans, no, di ba? Mga Hungarian, mga taga Poland, sana all ano. Pero siyempre, ang mga medical workers ang may ara sang sticker nga nagadugo-dugo nga bangkil. Sa ila PPE nga ginasuksok kag naga-offer ini isang libre nga turok sang Pfizer vaccine kada Biyernes, Sabado kag Domingo ina bulan sang Mayo sini nga tuig 2021. Wala na sa kinanglanon pa nga appointment kag makabaton sang vaccine ang may libre nga entrance sa exhibit sang kastilyo nga ginapakita man ang 52 ka mga medieval torture tools. Di pagsulod mo dira sa kastilyo mga kaksyon, may ara dira sa exhibit sa kung ano dira ang ginagamit sang una nga pang-torture bala sa tawo para mag-amin sa iya kasalanan. Dira makita mo, inabalang ginagamit man bala kay Jesus Christ mga kaksyon, inabalang daw higot siya tapos sa punta may mga lansang nana. Isa man dira sa makita niyo sa ilang exhibit. May ara man dira gani mga kaksyon nga dako-dako siya nga gunting pero may mga unto ni saya. Normally, di ba? Ang ginagamit niya nga gunting daw talom lang siya, di ba? Daw di siya bala kudul-kudul. Pero sang una nga panahon mga kaaksyon, may ara sang dako-dako nga gunting, tapos may unto ini siya nga do parehas bala ang punta bala sang kutsilyo perte katalo mga kaaksyon. Ginagamit ini siya para ituslok or iduot don bala ang imo dira nga tiil para mag-amin ka kung sino ang nagkuha sang manok ni Juan. Amo na mga example
Tapos may ara man dira gani nga daw kalo siya, kalo tapos may mga tunok nan. So kung di ka mag-amin, may higot na siya, ginabutong na siya nga ginabutong nan. Sakit di ba? Di ba la kay Jesus Christ yung mga kaksyon do corona lang to siya kami mga tunok-tunok, di ba? Ato ya, bilog mo gid nga ulo, suksukan bala nga daw kalo na bala nga daw waway na kakalo nan. Pero sa sulod ya, may ara siyang mga tunok, mga kaksyon. May ara man gani nga daw kuha na bala laba-laba nga tubo. Tapos sa tubo na may mga tunok na. Ti way labot nga sakit drug impact sa pag baknot sa musang tubo, may tunok pa double impact agay So mo na makita mo dito kung magsulod ka sa may Brand Castle, Romania nga naka-exhibit dito ang 52 ka mga medieval torture tools. So, matapos ang pagbakuna mga kaksyon, sila ang makakuha sa website sang vaccination diploma nga may pagtawag boldness and responsibility. Wow! Tindriya sa aton mga kaksyon, matapos ang paghatag sang bakuna, may ara ka sang card, di ba? Mabalik ka for second dose. Pero dito sa ila mga kaksyon, may ara gid sang vaccination diploma kapag makuha mo sa website. Kag may ara pa sila sa makita ada ang picture, do na graduate ka bala mga kaksyon, do amo na bala. So amo na ang ilang pamaagi sa pagbakuna sang tawo para malingaw sila. Kag syempre, tungod man sa vaccination, madamo sa mga tao ang nahadlok pa kag hindi magpabakuna sa ilang pagpati. Po dito yung mga kaksyon magluwas sa mga amo di bala nga kakaiba nga mga lugar for vaccination kiti Castillo ang ila kadtuan di ba? May makita sila nga mga 52 ka mga medieval nga torture tools. Ag labaw sina mga kaksyon ang mabakuna sa imo mga guwapa nga mga nurses. Wow! Dito gani mga kaksyon sa Russia, if you can remember, ang ila gani ka mga nurses, perti ka sexy, no? Di ba? Transparent tong ginasuksok nga PPE, no? Kag pagkatapos, nakagalapos bala ang two-piece nga ila ginasuksok. Siguro mga pasyente daw di na gusto magwa sa ospital guro biskan ayaw ka na sa COVID-19 bambal guro pasyente nga Miss Nurse maluoy ka hindi ko pagpagwa sa ospital kag sa imo tagipusoon. Sa mo na mga kaksyon ang aton nga balita nga pampamukaw sa inyo nga ang Brand Castle sa Romania ang ila ginihimo nga COVID-19 vaccination center. Wow! Well, mga kaksyon, sa gusto na magpadala sige lang mga jokes kamo, mga kaksyon ang pwede diri maka PM sa aton nga FB page pagitaon nyo na mga kaksyon, Aksyon Radio Bacolod. I-PM nyo ang inyong mga jokes kagina ang aton nga pagbasahon isa kag isa. Ginatamiyaw na nato na, wow, daw graduate sila ba puwerte? Yes! Amo na si Didane Jonah. Okay, thank you so much, So mga kaksyon, ari na mga jokes naton sa atong programa nga Johnny Tango Rides Again. Desmond has a sparrow in the marketplace. Molly is a singer in a band. Desmond says to Molly, girl, I like your face. And Molly says this as she takes him by the hand. Oh, bloody, life goes on. Brah, la, la, the life goes on. Oh, bloody, life goes on. Brah, la, la, the life goes on. Desmond takes a trolley to the Isa ka adlaw nagkanto si Johnny para kuntani magpabaksin. Galing daw nagduwa-duwa ini sang makita niya si Rugo nga nagwa sa klinik. Ouch! Mapabaksin na gid kuya. Dapat gid nga maging mabakod ang akon nga immune system. Kag isa pa, buo na gid ya ang akon desisyon mo. Aragay! Aragay!
Rugo, nagpabaksin ka man gali ya? Oo, Johnny. Agay, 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 agay. Sus, Mariusip, nagalang-alang naman kung magpabaksin ba? Sakit gali magpabaksin gali Rugo, ya? Johnny, hindi sakit magpabakuna, Hindi sakit. Tinga nag-agay-agay kay Ibo, ya? Paano hindi magay-agay kay? Natapakan sang nurse ang akon kuko. Diri pa sa nabaog ko yang kuko. Agay, agay, agay. Oh, ngayabi ko, sakit nga. Thank you so much, Shirley, sa iyong mga joke na naging padala ha, from Barangay Mandalagan. Ginatabyaw natin sa isa kabayong aga ha, si Attorney Mark Steven Mayo. Ay mandira sa kay Kapitan Diosdado Mayo ha, dira sa Barangay 22. And likewise sa kay Cap Freeman Badalag dira sa Barangay 27. Morning! Isa ka adlaw gintukso ni Teacher Inday si Rugo kung sino ang pinakadasig magdalagan. Tao o ang sapat nga cheetah. Dumduman ko si cheetah. Cheetah, ganda lalaki. Rugo, sinong madasig magdalagan? Ang tao o ang sapat nga cheetah? Kag nga Tao, ma'am Kagang tao nga na, tatay ko na. Tatay ko na, ma'am. Tatay ko na. Ano? Tao ang pinakadasig magdalagan? Kag nga si tatay mo pa pinakadasig magdalagan nga tao sa bilog nga kalibutan, how? Ti, ma'am. Kay kagabi bala, nabatian ko sa linanay. Hambal ni nanay sa kay tatay. Amo lang to, Pedro? Dasig-dasig sa imo ba? Wala pa ko gani. Sus Mariusip, Rugo. Lain na nga dasig ang bot mo silingon niya. Mahay. Thank you so much, Christina o Barangay Banago sa imo nga joke. Dira sa may Purok Langis, Barangay Banago. Madamo ka salamat. Isa ka adlaw nagistoryahanay sa Dayrugo kag Johnny sa Tiangge ni Lolo Labron. Kag ang ilang ginistoryahan ang pelikula nga John Wick. Mo namin nga pelikula mga kaksyon, no? John Wick. Ang part 1, part 2, kag part 3. Kag may ara pa sang part 4 ko, no? Basi next year. Rugo! Katanaw ka na sa pelikula nga John Wick. Halin sa part 1, pakadto sa part 3. Oo Ako pa yan, Johnny. Updated ko ya sa mga pelikula, yung mga aksyon niya. Pati aksyon radio, gani updated man ko Namin ang pelikula yung John Wick ya, Johnny. Sus, nagtinikal ka naman ni Imo ya, Rugo. O, abe. Ano bi ang ara sa part 1 kung nga ang nangakig si John Wick? Tiki amo ni Johnny ho, ginkarnap na da ang salakyan ni John Wick. Ginsakit siya, kagin patay ang iyang ido. Baw! Nakatanaw gid siya galituod ba? Sa tunga-tunga sa ilang istoryahanay, gulpi lang nga nag-ulpot ining si Lolo Labron. Gapabati lang ko sa inyo, gina-istoryahan, nag-John Wick na. Kilala ko na ang idol ko man na. Idol ko na si John Wick. Idol ko na. Tuod ka lo? Di ko nakatanaw ka sang John Wick. Sino na dabing artista bi si John Wick, be? Actually, damo na siya sang pelikula. Tapos kung kaisa, naman nagdamo-damo iya kontra. Tapos isa lang siya. Pwede pa niya mga kontra niya. Okay. Lapit-lapit naman ang imo sa batlo pero sinugid balang artista ining si John Wick. Matsagay doon sa akon. Di kasakay sa mga bilinyal Sino pa?
kundi si Fernando po Jr., si John Wick, eh? John Wick niya sa Pilipinas, si Luya. John Wick, si Fernando po Jr. Isa ka adlaw nag-mountain biking sa Dayjani kag Inday sa Ila o sa La Castellana pakadto sa Kanaon. Kapoy-kapoy ba? Johnny, kagina pa kita nagabisikleta. Pero hindi ko maintindihan kundi hindi kita padulong. Diigid bala kita, Johnny. Sige lang bala, Inday. Amugid ni Ang pag-mountain biking do parehas lang ini sa nga paghigugma. Ginakapoy ka na, pero sige lang. Wala ka kabalo kung mauntat ka na tungod sang kasakit. Pero okay lang kay palangga mo siya. Gusto mo magbalik sa imong ginhalinan, pero hindi mo mahimo tungod kay naagyan mo na kag dahadlo ka na nga. Masakitan paliwat kay basi undag. Amo na ang mountain biking. Do pagigugba. Mahay, nagugot ka pa. Dumabugto na nga ako nga tuhod do. Thank you so much, Rafael, sa imo ka joke. Dira sa may barangay o Bangga, Subay, syudad sang Bacolod. Dira tampi sa isa ka department store, no? Dira sa Mandalagan. Thank you so much. Ari mahabol na mga kakso sa mga nagkomento diri sa aton nga programa. Damo, okay. Thank you so much again. Nice budlay ba sa akon, Nice Fabul. Okay, good morning, Action Red. Patamiyo ko lang family Fabul and Morales sa Bangbang, Carol and Kabangkalan City. Greetings coming from Nicel Morales Fabul. Madamo ka salamat. Susana Cordova, Action Red. Okay, believe ko ya sa imo ba? Ara ka naman. Wow, very horror gidya. Haha, okay. Thank you so much, Susana Cordova. Thank you, Russell Gomez. Good morning man, ha? Kag Ari, Jeffrey, basta Jeffrey, budlay ba sa ako ng mga sulit ng pangalan? Sulit bala, o maniyo, Efredge. Basta Jeffrey, Liugo, panami lang diri sa Ugil, family dira sa barangay Handumanan. Yvonne Busher, Ari, bugtaw na siya. Good morning, Action Red, Dan Sharing from Germany. Thank you so much, Yvonne Busher. Kag also hi sa kay Ebony Vale Abunto. Good morning, Johnny. Tamiyo ko lang pamilya ko, Barangay Felisa Abunto family and Esquivel family. Ari ko diri Saudi. Gaubra sa Airbase Hospital. Madamo ka salamat. Uy, keep safe gida, Ebony Abunto. Kay syempre, lakas mo komento ni Vanessa Mayo, Anyway, Vanessa Mayo, good morning dire sa imo, ha? Kaga, madamo ka salamat sa imong pagpamati kada adlaw. Kay syempre, ginatamayaw mo na ito mga kaksyon. Attorney Mark Steven Bayo, kay syempre, isa man ka ba yung aga sa kay Sir Nelson Sidilio. Richard Segovia, dira sa may Cityville, Subdivision Barangay Estefania, yung aga man sa imo. Madamo nga salamat sa pagpamati. Kay syempre, ginatamyo manaton sa isa ka yung aga, ha? Si Russell dira nga abyan ko. Kag syempre, sa kay Heidi Taladtad, nagpamati man sa aton subong aga. Kag syempre, dira sa Velesquea, hay madra sa kay Bebs Katipay, sa kay Nida, sa kay Manang Edna dira sa may Barangay 34. Madamo nga salamat sa inyong pagpamati kada adlaw. Diba? Kag syempre ginatamya man naton si Boss Ronnie dira sa opisina ni Councilor Cindy Rojas, nagapamati man sa aton. Madamo nga salamat sa pagpamati. Alright,
Alright mga kaksyon, natapos na naman ang atong programa sa buong aga. Domingo, May 23, 2021. Nakaupod nyo si Action Red Salgado sa atong programa nga Johnny Tango Rides Again. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.